Maayong udto sa tanan. Hari naman ta kag igatulong sa inyo ang isa naman ka edisyon sang aton nga programa nga gintuguluhan Get Closer. Ari naman ta kag syempre sa liwat-liwat nga kinahambal namo sa inyo ang programa nga ini. Iyan ni Congressman Greg Casataya para ipabalo sa tanan ang mga nagakasahi-sahi nga programa sang aton nga congressional office. So sa diwat, ako ang inyo lagad, Rod Simon. Subong July 10, no? 2022. Madasing ang mga binulan, tibaw. Tugtag ululan subong kag amo na magpreparar pirmi ha, magdala payong or any rain gear para hindi ikaw mabasa. Mabudlay mabasa mo sa ulan kay ti kabalo ka ang pagkabasa sa ulan ang sunod ano, may lanat kada ulain mo matiyag. So likawan tagid. We cannot afford to get sick. Ang mga sining sa isa ka commercial nga dapat ang isa kay isa sa aton magahalong kag dapat lang amligan nato ng aton nga kaugalingon nga lawas. So, as I said earlier, July 10, ang COVID-19 watch, kaluyan, wala gihapon sang kung anong figure ang Bacolod City, kag salamat. Gabay pa nga ti magapadayon ini, kag ti ang bugos gid nga Pilipinas, madula na gid si COVID-19 kag eventually mas tabalaw free tatanan hindi nga may kulba lang gya sa gihapon maski panumdumon ta lang maski diri sa aton probinsya medyo sa provincial government may ara pagidman nga figure nga natag sila kag dapat lang maghalong sa gihapon kita. Amo nagyapon ang pandam sa aton sang aton pinalanggang Congressman Greg Casataya ang panghugas ng kamot, ang walang gihapon ang pagsukso sang mas, ang pagpa-booster kung nakapabakuna ka na. Ang social distancing, ikaw na lang niya sa imo galingon kung sa diin ikaw mismo na lang gidya ang mapatuman sini. Kaya iti mabulubudlay kay almost ang salakyan ng pampasayro nga jeep daw 100% na magkaon ka man sa mga kalan-an daw amuman. So maghalong gid kita tanan. Always follow the safety protocols. Okay, so what else? Atumatam yun siyempre ang bilog na pamilya ni Congressman Greg Casataya. Kay Mamayta, kumusta na? And the rest of the kids and the rest of the congressional staff. Maayong udto sa inyo. Kag siyempre, ang station manager, si Action Nona Di Maala Magmanwa, so with Action Rex Cantong. Isa man ka maayong udto no sa tanan nga mga panyaga gapay parar pa lang panyaga o tapos naman niya panyaga imbitar kami sa inyo nga ti update nyo kami sa masunod nga mga minutos no kay masiling naton nga importante gini nga nga adlaw para sa aton kakay utol ko Boyet, okay, dira sa Boracay. I'm assuming nga alam to kasubong, so isa ka maayong hapon da sa imo, okay, kag ti gabay pananyaga ka naman well damo pagid sang aton dugay-dugay nga mga iban nga mga nagakasaysay nga aton talakayon sa aton nga congressional office. Hulat-hulaton ta lang kag siyempre maka-open naton sa hindi madugay si congressional staff Ronald Andrade. Okay, so matag ta bit tips no
tips on how to be a good neighbor. This applies to all. Maski ara ka sa isa ka village, isa ka, subdivision, o sa ara ka man bisa, squatters area, hindi ito naman ikawanti. How to be a good neighbor. Dapat aton ginabala siya sundon para you will have a good relationship to your neighbor no matter what. So, kung may bag-uda nga neighbor, as much as you can, pangilalaha. Pangilalaha. Nami nga kilala, kakilala mo siya. Importante gina. Kay parang na-maintain nyo ang maayo nga pag ululupod sa sina nga area. Ano pa gid? Siyempre, well, kung ikaw may ara ka, mahilig ka sa mga pet-pet, okay, kabalo ka na kung paano mo siya alagaan nga hindi siya, kung sa Tagalog pa, makaistorbo sa imo nga neighbor. As much as you can, ako mas gusto ko pa nga kung pwede man lang mahigta ng imo ido sa imo sulod balay, sa imo nga ugsaran, mas maayo para hindi makahalit sa tupad balay. Kay kabudlay mo, kung lapaw to sa kanong kag makakagat na sa mabudlay, problema lang gid ang idulot sini. And of course, pwede taman idugang and know your property lines. It's a fact nga kung nara ka mo sa squatters area, tuod na nga hindi inyo ang lugar. Hindi inyo. Pero dapat kay by that time nga ara ka mo sa sina nga area, know your property lines. Nga daw, I would say, ay inang kung nakakudal ka, halimbawa, kabalo ka nga, dira ka lang kutob, hindi ka magsaklaw sang area nga hindi imo kay dira na ang tunaan sang medyo hindi pag ilintindihanay. So dapat know your limitation at the same time. Kag ti hindi gidhan, di kawanta gina ang natawag nga ang imo basura, ihaboy mo sa imo kaingod. Tani, basura mo, himos mo para likaw-likaw sa natawag nga kumud-kumud or eventually pag sinabtanay, pag ilinaway. So basura mo, kag kabalo ka kung di mo ni i-dispose, hindi magpagusto nga ihaboy mo lang kundiin. Kung may makita ka na nga basurahan, mas maayo. Amo nang dapat ni mong you should always bear in mind sang amo nang abutang. Hindi kay pwede nga, hindi man na pwede nga mambal ka nga palarehas lang tading sa quarters area. So ano mapinagusto na lang? Hindi man. Dapat ang respeto, ara gid, ara kag dapat tumanon. And other thing to follow, know the rules, kag syempre, no, do kabudlay, nga ti ara ka sa squatters area, about hindi ka naman likawan basta gani squatters area, medyo mas masadya da ya. Masadya nga, no? May fiesta do adlaw. Kagahod ako unta magahod gaman ga pinagusto kag kisa hindi ka nakapugong man nga daw always now and then you will hear mga unpleasant words. Tinga lagi ko nga ti well dapat balon mo man bala nga ti kung medyo may nagakatulog na sa isa kapanimalay nga ti halimbawa mga hapon binong kalabanan ga hingalit gid man ang makanap or makatulog-tulog, mas mayo nga hindi naton hindi ta mag-create sang gahod nga makapabugtaw sa imo nga
ingod. Importante ginasaha. Okay. And you have to handle conflict peacefully. Well, wala na gidiban nga nami nga madangatan sang isa kag isa kundi ang pag-inistorya hanay. Importante ginaiya. Hindi nga magsininggit tanay kay wala na daog sa sininggit tanay. Okay. Malain tabi istorya. We'll talk about the national news. May ko noon, nakaambang big time rollback sa gasolina. 5 to 6 pesos ang kanubuon siniya sang price rollback kanami no kumatuman ini kagti gabay pa. Okay, kagari subong upod man naton ang aton nga congressional staff nga well, hindi ko na pagpakilala, kikilala na ninyo Okay, hello, good afternoon, Mr. Donald Andrade. Good afternoon, Sir Rod. Sa Tagpalamati, no, siyang Get Closer program, nagapadayon sa Gyapon. Subungan lang o Domingo, good afternoon man sa tanan nga mga ara sila panimalay no nagapamati kag sa aton Facebook Live viewers. Sir Rod, kanami isang polo mo. Sumaga lang to, Facebook Live, tanawan yung polo ni Sir Rod. Hindi ano lang ni agin regalo sa ako. Alami, gani. combination, kanami sa mata. Ay, salamat. Okay. Oh. No, galit ang dating yun, pang summer. Hindi tagulunan. Hindi man gen. Hindi, tahom. Okay, thank you. And, siyempre pa, pagpakad, tumatiguro ka, ulan, no? Oo, gaulan git. Do pag saka ko dito medyo tahaw na. Feeling ko dili lang guro nga side. Dito ya bisa pakadto sa ata singkang. Gaulan git. Aside from ulan, may parts sang Bacolod actually or almost Bacolod good man lang guro nga daw may scheduled brownout. Oo, since so dako. I mean, pila na ka days actually. Ano no nang rotational Dalagan ang amon area dito na Banago area do tapos niya. Sa inyo naka-brown out naman lawig? Wala pa. Kami ko na dason. Base. O kontagid ang announcement sang Seneco sa ilang page kay tiga announcement sila early. Yeah, although kisa may ara man gina-canceled niya. Yeah. Pero mamati kag mahulatin kita sang ilang advisory. Okay, may arata subong mga dinapit just in case. Yes, may ara ng gahulata sang advice nila ni Sir Oliver kag ni nung JM if okay na no. Actually may ari ko di pod sa Rod nga ti ging tamyaw ko ni sa last time because sa pinakabago nga challenge sa iyang life bilang youth nga public servant and nagapati kita nga along sa iya pag baton sa sining challenge aware kita nga ti somehow kadamo sa mga factors nga pwede maghinder man sa iya nga magpadayon pero nakita taman nga sa first few days of service no bilang pinakabag-o nga SK chairman sa ilang barangay nagahatag siya sing kumaga determination man sa mga upod yaman nga ti kaya tani and babayi siya bisarod. Wait a minute. Nga ang may bag-o kiti wala pa man eleksyon na. Because ang nabuslan niya ang nagdaog nga councilor sa syudad sang Bacolod. Okay. Kaya Amo na siya. automatic ang Ma-resign siya dapat. ma-resign siya sa council na sa Sang Bacolod. Yes, ang nagbulos ni Bale, siya ni ang number 1 nga SK Kagawad sa amo nga barangay. Hindi So, ko na pagpadugayin para na siya Okay. on the line. Okay, introduce na lang. yes, aton gali ginapakilala ang pinakagwapa kag pinakabag-o nga SK chairwoman sa barangay Sumag. Ladies and gentlemen, Honorable Mariel Vitingson. Palakpakan! Hello everyone. Hello sa mga kapamati subong sa Action Radio and hello Nong Jonald and Sir Simon. Hello. May hapon. Okay. Baka ano sa'yo? Ka masiling mo ano na gani? Kalulo maghambal na. Yes. Hello. Kagawad. Ano ka na subong? SK Chairman. Ano ang feeling? Masugod ka na. Anong feeling?
excited gid Kuya Surya kag very unexpected kid ang natabo because ang gusto ko man lang is to serve and isa ka venue nga nakita ko da is to run as SK Kagawad because ang amo na at time 16 pa lang ko. So nag-run ko as SK Kagawad and kaluyan nagdaog man ko and ang sining election, the May election, very unexpected. So, Unexpected, kid. Kay dako ang ako imong nagwala. barangay, na barangay? Yes, sir. Ano nga barangay Sumag, gani? sir. Ha? Barangay Sumag. Di kadako sang scope mo kun baga, no? Okay. Yes, So, ari na congratulate ginamo ni Sir Jonald ha sa imong bag-o subong nga assignment. Okay, bilang isa ka SK chairman na susubong sa Barangay Sumag, ano ang imo mga expectations? Gusto himuon kag mga plano nga programa para sa mga pamatanon sa Barangay Sumag? So, damo, di ko gusto nga programs para sa mga pamatanon sa Barangay Sumag kay I think that they deserve the very best. So, isa sa mga plano ko is first, Children's Day nga may games and prizes. So, damo, mga council nga wala aga kadala ang mga bata kay tungod more on sa use ang project. Pero hopefully this time madala ang mga bata kundiin sila makatipon for a day na may games and may ma-teach sa ila about proper hand washing and toothbrush. Kag another project nga gusto ko maging possible sa Barangay Sumag is the community garden nga will be followed by a community pantry. So, hopefully, may na kami to prospect sa Purok GK and ini nga project, plano man nga obrahon together with the Lasal Earth Guard ay para ma-instill sa youth ang volunteerism and care for the environment. Kag isa man ka temporary na solusyon sa pagmahal sa mga balaklon subong. Yeah. Isa man ikaw way, sir, para sa paghagad sa mga tao nga ma-engage sila sa urban gardening. So another project that I have in mind is mga sustainable trainings like manicure, makeup, haircut, pag virtual assistant. Okay? Ang una, sir, mga weaving, ang mga usual nga livelihood, but and galain naman ang gusto subong sa mga kabataan. So, ma-adjust man ta, kag mahatag sila sa trainings and skills na magamit manila in the future. So, sa cultural aspect, sir, sa gamay ko daan, gusto ko yun mag-interest sa mga trainings bala sa voice, sa dance, sa acting. Pero wala ko nagaan sang chance tungod man sa kapigaduhon. So this time I would like to have that project, dancing, singing, acting workshop for the youth kay isama na ka-promotion para sa local artista. Ang youth mahatagan sang experience kung ano man ang feeling nga ma-intra ka sa amo ng workshop. Also, I have mental health talk, career talk, tips and brochures na pwede tayo hatag sa youth. Pwede ta ka-set up webinars and seminars na mag-help man sila throughout the pandemic. Kaya as a psychology graduate, gusto ko promote na importante ang mental health and not just our physical health. So we were also planning to have free printing services para sa youth kaya maabre na ang klase kag not everyone have the chance na mag-print out sa ilang mga turunan kaya hindi man tanan may printers. I believe na ang free printing services dako gid na nga bulig sa youth sa Sumag. And also we would like to promote videography contest para man ma-promote ang Barangay Sumag, ang areas and ang tourism.
Okay. So, for now, amo lang, sir. Medyo damo, Sir For Rod. now, pero damo. Damo daw. Dalagi doon ginahapo. Kami to sa first three pa lang mo. Kag masiling na ton na everything is in calendar na dapat one at a time para ano nyo man no SK Chair Tingson nga ma-check nyo kung ano na ang na implement kag i-implementar pagid. Okay, may dugang pamangkot si Sir Jonald Andrade. Ako nang ti of the nine na ta sang ara ka pa lang sa SK Kagawad no. Kag nagapatigid ko nga ti bala ko Sir Rod si Congressman Greg Sataya ang pinakauna lang gid nga government official diri sa syudad sa Bacolod nga nagulikid sa aton mga SK Kagawad, secretaries kag treasurers. Kaya usually SK chairman nya mo pero apisar sa na ano nakita gid naton nga ti isa ka sa mga nangin mapisa naton nga SK Kagawad ti subong luckily ara Canada. So ako bilang ara sa opisina ni Congressman Greg Sataya, mamangkot ko ano ang mga programa so far nga kag proyekto ni Congressman Greg Sataya nga nakita mo dira sa Barangay Sumag. So, gid programa si Congreg. Do budlayan, ko magdumdum sa tanan. So, what I have here is first ang dole tupad, kung diin ang mga tao di sa komunidad gapaninlo, and in exchange to that gakagaan sila assistance na para magas nila sa pang-adlaw-adlaw nila. And personally, as a student na experience ko with second project which is ang CHED scholarship, Okay. kung diin katag sila sa scholarship sa mga estudyante man sa different schools here in Bacolod. So, ang sa makita ko naman sa palibot are street lights, kay Street kadulong-dulong, ginadi sir halin sa Tangog going di sa Sumag. Pero kay tungod sa project ni Congreg subong do ka safe na gid maglakat-lakat sa dalan kay kasanag-sanag na gid. Yeah. And also may bag-o nga project ni Congreg ang esplanade diri sa Sumag River. So kung ara kada sir makita mo gid na nga ang soil erosion bala beside the river raw. And si Congreg nagbulig gid nga magpapika-pika da, and also nagbutang da sa esplanade nga pwede man lagawan kag pwede ka-walking ang mga tao. And also ang subong nga gina-built pa lang and soon ma-open nga new Sumag Market. So ano na siya, may second floor na siya. Wow. Pwede maka-park ang mga salakyan. Kag mas ako. naglapat na gid. Yes, sir. Very No, baw. So, sa subong niya, mamangkot na ko biyanong plasada na sa Esplanade. Damo na tao, guro, kisado, overcrowded. Pila pa na nakabulang ginastorya nga mga pita da. Gani, man. Basi ikaw, by this time, makahagad ka sa amon kung makakanto kami ni Sir Jonald. Okay. So, ano pagidbi ang pamatasan ni Congreg nga imo nagustuhan kag sang barangay Sumag? Nga imo gina-experience yan. Ano ang mga pamatasan ni Congreg nga imo nagustuhan gid? So far, ano siya? Man in action? Ha? Damo, gito sir, pamatasan ni mind nga gusto i-share kay kabalo ko kag nakita ko gid bala na experience ko gid ang amoy nga pagkat. So first, isa gid siya ka mapisan nga congressman. Kay damo-damo ang barangays, damo barangay sa Bacolod, pero he gives his best gid to meet the needs of everyone. Yes. Tapos, second, he's very thoughtful. Pareho sa nga namba, tagina ni Nong Jonald, siya gid na ang congressman, nga dumdum taga-birthday namon, miskan sang kagawad pa ko, kay ginasanda niya gid kami na cake. Yes, pag-pandemic, siya lang din ang congressman nga naghatag support sa nga mga kagawad, SK Kagawad. And also, masaligan gid sa not only in his words,
but also his actions kay tanan nga ginahambal ya kinagihoy agad. Mo na silang I think- kampyon Wala na. sa serbisyo. Okay. Si Sir Jonald, may dugang pa nga pamangkot? Okay. Yes, pasensya. May ginabasa kung ang mga pag-greet bala ako. Okay. Anyway, ako yan agree gid ko no because ning kabalo ko nga ako bilang SK Kagawad man nagapati ko nga wala man sang naghatag sa aton sa amo ni kadako nga opportunity nga mangin expose sa mga projects ni Congreg pero si Congressman gadagan sa taya alone. So for you no, kati say mo man nga perspective now that you are the newest SK chairperson of Barangay Sumag. Sino para sa inyo dira no sa entire kiti nakalabot na kita sa pamatasan ni Congreg. Ano si Congreg para sa inyo dira sa Barangay Sumag, Chairman? Si Congreg diri Barangay Sumag is someone gid nga dasig palapitan. He's very approachable kagda action. So, mas storya ka na siya sa problema mo and eventually, ang team niya maghahatag solution for that. And isa pa gid ka naming quality sa ila office is magkot gidaya kag very approachable ang mga staff. So, si Congreg, isa man ka malapit sa youth, pag very humble siya. Kung magsuyanay, kumuduwa, hindi mo gid mabatsyagan nga layo siya simo. Kag kay hindi gid sa kay tungod na agyan man ang mga nagyan naman. Wow, congratulations! SK Thank you, Chairman sir. Mariel Tingson sang Barangay Thank you, sir. Sumag. Di syempre, hindi ka man namon pagbuyan dayo ni Sir Jonald kung wala ka tamyawon. Mas may griton ka da. We'll give you the Sige, floor. sir, Okay. Thank you again. So, first, gusto ko mag-greet Barangay Council kay Kapitan Rodney Carmona sa Manong Miles Borda Lubaton, sa SK Council and Paul, ng Bernice, ng Blanca, ng Jude, Carl, Mark, and Jen Ray. Hello, da. Sa Tingson family, Rosa family. Hi, guys. Sa church choir ko, Memorare Choral, hello. Kuya Murphy, Manofrit P. Sa akon friends, Vincent, Andrea, Ken, hello, Manda. Lastly, sa batchmates ko sa Lasal, sa College of Arts and Sciences, sa akon mga prof. Congratulations, good sa Eustache, and hello guys, I miss you already. So, thank you so much, SK Chairman Mariel Tingson sa Thank you, tinion sir. nga ginhatag mo sa amon. Nami nung pamatian nga paresin yung mga hubinis pa. Madamo na sang mga ginahandom kagusto nga ma-accomplish para sa inyo barangay. So, Jonald, may dugang ka? Thank you gid gali SK Chairwoman no si Chairman ka na gid ya. Pero konta ka Japon sa birthday mo eh. Thank you. Uh, Thank you, good sir. Thank you, Sir Simon. Thank you. God bless you. Okay, madamo nga salamat sa amuyan to. Ladies and gentlemen, si Mariel Tingson, ang SK Chairman sang Barangay Sumag. Tagaan ni Ligwa. Grito ng aton mga friends. Di nga, si Ana Sinoro ba? Maulanon ko no. Kagti, happy birthday ko no kay JV. Hello, JV. Happy birthday. Kag have a blessed Sunday. May duga ka nga tamyawunda, just Yes. in case. Happy birthday SK Kagawad sa Barangay 11, Ryan Colleen Cruz. Kamusta? Luis, kamusta? And of course, SK Kagawad, Lynn Cordova sa Barangay 8, happy birthday. Tapos ang upod ni SK Chairman sang Barangay Sumagno, si Jude Helesanga, good afternoon. Sa akon man nga mga friends dira no sa Barangay Sikang Airport. Happy birthday sa isa sa mga members ng LGBTQIA Community Plus sa Barangay Sikang Airport. Hello kay Ate Vilma Huson. Happy birthday. Kay nang Mary Grace Tihada Togores. Kamusta ka da? Kung ano man ang tripping mo, sige lang da. And of course, sa pinalagang kapitan. Hello kay Caprosini Distrito. Hello, Attorney Cesar Distrito, kamusta?
dason ko ng mga pitaw po ni Sir Rod. Mapod Nakamuno ko siya yan. sa akong sang last. Oh, sige. Sige, oo. Mapod ko, ako daw naglapod ako lugar. Amo gani kag kanami nasang iya sa mga area takikita mo tanom ti ka refreshing balahaw. Pero basi miyara dalon sa aton sa attorney Cesar Distrito. Kaya actually, yung first cousin ko, din naman star. sa Barangay Singkang. Pero sa siga, lapit sa simbahan, gina bala. Sa may Henretta. Oo. Okay. So, ano man nagyapon ng... Lapit sa iya. Pakadto bala Palmas del Mar? Pakato Palmas, Kalong-Kalong. Kalong-kalong. Parang Yes. may kalong-kalong na nada. Sitio Kalong-Kalong. Abi ko daw, parang gyapon sakop. Kagali, no? Yes, galiko. Bali ang sa likod na sa Palmas del Mar, amo na ng Villa Esperanza sa Barangay Tangub. Okay. Ang diriya nga may taytay ka nga agyan nga dako. Papa J.R. Torres ka ba? Sitio Airport naman na daya. I see. Oo, kaya apat ka sitio na Pero dako. barangay... Singkang Airport. Ano sa gyapon? Sakop? Sakop. Sakop. Sara na nga akong first cousin. So every now and then, gakadto mo ko sa iya. Kaya retired na sa mo. Okay. Guidance counselor before sang USLS. Si Dr. Evangeline Capper. So I hope you're listening at the same time and watching us. Si Liz Tibos Guillerma. Hello, ma'am! Wow, si ma'am. May tiempo, gid ba? Have a blessed Sunday. Ma'am Liz Tibos Guillerma. Hello, ma'am. Kag, syempre, kichay Marit. Hello, Kuno Jonald Gapon. Lamat gid sa ato bala. Ito ka namin, no? Marami. Kabud na, kino gaganahan kakaon. Oo, especially kung bahaw bala sa rod. Oo. The good thing kay ang kung bahaw kalami bala sa mga kaon kay gasig-sige ka lang. Ay, makibot ka lang busog-busog na sa imo kung di ka maginom ng tubig. Oh, gani. Oh, na, salamat, kichay Marit. Of course, kay Ikitda, thank you for watching, listening. The Ronaline, hello. To Terry, Toto, Willie, and to all the rest of Barangay Dos. Specifically in Purok, Balinday. Thank you. Thank you so much. Kag, well, may ara pa ta mga isang i-phone patch o just in case? So far, tungod man sa time constraint man nato, no, do, Yeah. alang-alang. Pero we'll make sure, hopefully next episode, maupod ta sila. Magaan mo kami sa jutay nga update sa congressional Yes, office. actually, ti subong, mayara kita mga naga-message sa aton. Sir, thank you very much sa pag-remind. Mayara naga-message sa aton kung when ang ilang release, no, sa medical, wait, maganda pa ngayon ang burial assistance. So, ang iban nga naga-follow up sa aton, ginatinguan ginaton mag-reply, may gatawag, may ga-text, may ga-messenger. Actually, ginatinguan ko gid. Kaya kung hindi mo bala surod, malantaw ang imong message requests, damo-damo, may ga-message. Pero ako personally, gusto ko man nga i-follow tagin ang instruction nga tawagan sila or textan if available na. Pero if you want nga gusto nyo gid makakampante kay basi ang cellphone number naglain, basi na dulain yung cellphone number, pwede gid ka bisita sa opisina ni Congressman Gregas sa High Street 3, ground floor, Circumferential Road, sa Tubang lang kami sa Panasyatic, alagyan pa kadto New Government Center. Pwede gid dira kakadto para at least ma-follow up ninyo kag sa luwat, no, gusto man namon nga mahagan-hagan ang sitwasyon sa tanan nga mga nagakadto dira. Nagapanawagan gid si Congressman Gregas sa Taya nga ang mga nagamasakit, mga senior citizens, mga bata, no, nga underage, hindi na lang magkadto sa road sa opisina. Kay sa kadamuon bala sa road, gusto gid ni Congressman Gregas sa Taya nga ang mga nagakadto dira hindi pasyente, hindi kabusong, hindi senior citizen kay ara pa ta sa COVID kag gusto naton mangin safe tanan. Kaya mo nang priority ni Congressman Gregas sa Taya. Kay mayara sa Giapo, no, way taman gina mayara gid dyan nagakadto nga gusto nila makita gid bala ang pasyente, maupod ng pasyente. Gusto man na namon makaistorya sila apang tungod sa sitwasyon naton subong sa COVID kag wala tagid ginaalaw kay sa kadamuon man sang gakinadto way takabalo Correct. So please nang kamo na lang apply on behalf sa inyong mga himata, sa inyong mga family members. Kag ginadulong sa aton ni Congressman Gregas sa Taya ang mensahe nga the Lord is good all the time. May we give praise to Him this happy and blessed Sunday. So, muna ba lang well, dapat lang gid nga prayerful kita, no? Amo nang isa ka quality nga nanamian ginaton
kay Congressman Greg Gasataya nga ti ang dapat isa kag isa sa aton ang pagpangamuyo ara gid bala no, hindi pabayan ang pagpangamuyo nga himuon gid sa kung pwede matag adlaw, hindi lang gasinggitan ka lang o hindi masinggitan, pangamuyo ka lang. Yes. Kung may kinanglan ka. Kinanglan, pangamuyo ka, mapasalamato na at the same time. Kiti, sa muna lang siling, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness, O Lord. Naman na dapat, ara gid permi ang pagpasalamat sa mga Ginooy, ang aton pamilya, ang aton nga inyo paglakat-lakat permi bi Jonald, no? Amo gani. Ang pagkadto mo lain-laing nga lugar. Yes. Oo, amo na gani nga may isa ko one time nga ambot ko nakalantaw ka sa isa ka network ka TV. Oh my God, ang bata nga bayi. Manuggraduar na, no? Oo, nakita ko to. Kasubo-subo. Ay, Gidya. big. Gindala ni mother niya ang graduation picture during graduation. Gani. Sakit sa buot. Kati ang iyaman lang tayo kung tani, ang na-wish kang napangamuyo sa pamilya, makabulig man sa ila, pinakadaw ang bata. So, maggraduar na niho, honor student pa, tapos may isa lang yung, ano na yan, no? Anong espiritu may ara na silang manghalit lang gid sila yan, no? Wala ka pa daw. So, ang pagpangamuyo, dante gid pirmi, muna bala, sa mga aksyon ta pirmi, kung daw alang-alang, para sa isang ko, friend, kudi, ining gabi niya, muni, nagkatukot to sa mo, na sumag patagal sila nga, birthday ko, no? Wala ako nakapuli, daw mundo lang mablan niya, wala, nung, kuti mayo nga anong rason. Kanami isang sabat niya, hubog na ko. Ay, okay. Hindi ko magdala motor ko nga hubog ko pauli. Kay basi lain ang kantuan ko. May sakto na nga ano mo, nga mentality ko na lang alang ka. Hindi na lang. O, ang muna ko isama, may mga offer sa akong motor. Masakay, ka-check ko yung driver nga. Hubog. Oo ko na bog, hindi ko sakay bala. Actually, wait naman, wala namon gina-encourage, no? Nga mangin pala hubog ka. Makati mismo sinong JM gani, hindi man gusto magpahubog ka. Pero ang amon lang gid ya, nga may araki sa Chimpo, be. Actually, mo man natabo sa isa sa mga batchmates ko sa high school. Yeah. Doon namilit, gid sa mabakal ice, eh. Kaya Yeah. kinami, mag-isang limno kung may ice. Correct. Doon namilit gid bala, hindi tani galing kay amo na balaway taman gid pangayo. Kami personally gusto namon kag of course ni Congressman Greg Casataya nga kung do alang-alang hindi na pagkuan kay kisa kung ginapilit bala dra pagid gasugod ang disgrasya. Way ta ginapangayo pero ay i-avoid ta na lang. Isa ko gani ko pud nga DJ man nga on the mix. So ang yapapaso na diri sa sa may dirigid mismo gali sa Action Radio. Bata yato. Birthday agid. Ano mo na kay nagdalaman motor gina sa YT. Well, anything can happen. Inakisa mo siling ka nga anong rason man. Inabalang Gulpi lang. It's a reason which reason itself doesn't know. Nakabuday mo na nga siling gani ko ikaw kag ako pagkabunag sa aton may appointed time na tako na sa mahal nga Ginoo. So ako kapati ko na nga ara man natural ang natawag nga sa side mo human as we are ang paghalong pwede man lang yung paghalong pwede. So halong kita. May dugang nga tamyamon. Hello gali. Ado sa istoryahan tarabla Sir Rodoga giblang dughan ko kay kadamot ang mga biyan nga tungod bala sa mga desisyon man nga way taman ginabasol but kisa sa mga unexpected man bala kisa mga sitwasyon nga bag-o la ka mo nag-updanay gulpilan siya nadula do may mga amon na bala so subong pagid sa road nga nagaulan-ulan Na
halong gid kung hindi man lang kinahanglan gid magwa or maglagaw, stay at home na lang. Kay ti nami na nga safe. Hello gali liwat kay nang Mary Grace Tejada Togores. Sige halang da. Kapihan mo ko ka na magpuli. Sa amon man dagali belated happy birthday SK Kagawa Jerry Lou Agravante sa Barangay Singkang Airport. Na tanan nga pagpanumdom himuon ta para nga Yes. ang aton mga abyan, mga amigo ta, maano ta sila? Masiling naton nga we will remind them ngati lain gidya nga maghalong kita tanan. Well, of course, sa aton ta nga mga all our good friends down Mandalagan, Bata, Singkang Airport. So, agbo ka tama sila. Sige, thank you ha. In-remind ako nila. Ga-text sila. Okay, thanks a lot for, counting on us every Sunday. Maski sa amo lang nga tinion, maululupod kita, ngati, kinggaan kita tsansa, ni Congressman Greg Sataya, ni Mamaitang Ari Tading, nga magpalayag bala, no? Yes. Nga kung ano ang mga programa sa Congressional Office. Kaya tiyan nga, muna mo, get closer. We wanna get closer to you in any way we can, no? Yes. Sir Jonald? Of course, because nagapati kita ngati personally si Congressman Garaga Sataya nga sa amo ni nga mga programa nga maedukar kamo namon kag makahinun-anon tadi sa road Yeah. representing those who are asking questions. So pwede gid maka-ask questions sa aton nga live sa Facebook live para at Yeah. least kung may mga questions kamo nga related sa topics ta, pwede gid masabat kiti ari kami din ni Sir Rod to guide you all throughout. That's right. Kiti, amo na bala, liwat-liwat kami nga nagapahanumdum sa inyo nga ang pagkadto sa Congressional Office, mahapos man lang, kagti ang pagsunod naman sang safety protocols, Yes. sundon gid gyapon naton. Ang kundi hindi naman tagan, iguro anad magwa sa balay ta nga wala face mask, no? Gabalik ka? Gabalik ko? Kafani bala kay kagina. Pagwa ko kay usually kapag ispiyo ako sa balay magwa. Do ako ko duway naman kulang guro. Payong lang yun. Ay padala ako ni nanay payong. Tapos pagwa ko pagsakay ko sa jeep, di sa dalan pa lang. Wala, may kulang sa ako na face mask gali. Na. Ti hindi ka naman ka request nga makapuli ka dayon. Kiti ang salakyan ara na ti ka mudlay na magbantay kay gataya-taya mo galing linya. Ti wala gyud ko face mask sa road. Ti nagaparabon lang ko sa salakyan. Tapos pag kanaog ko diri sa may downtown area, nagbakal gid ko kay Yeah. hindi pwede nga wala taga-sunod. Dapat ga-follow gid. Amo na gani ako na imo ko, malipatan ko sa, kuot ko dayon sa akong bulsa. Kay gabutang ka gid. Gabutang ko duwaya bala. Na kay kun mong kisa malipatan tagid man na. Oh. Natural gabantay ka na jeep lang alang gad. Oo, mabalik kati, pa. way mo ta sa lakyan niya. Ay, ang imo bala minutos nga i-spend pa da nga makwa naman na, well, namin na nga sa kuot yan sa bulsa, may ano ko di, may spare ko di. I can use it. Well, kanami isang mga ano kagina, no? Ni SK Chairman Tingson, no? Of course. Ka Yes. very masiling naton. Kasang tiyempo namon kami ang kabataang barangay. More ano KB. tiya, KB pa to kami si Senator Amy Marcos pa na gani ang National National Chairperson. Chair. Ano ba lang sa una mo? Ako normally, ano man lang, bayli-bayli, bulo basketball daw, hindi kagid bala siling pareha subong nga damo proyekto ang mga SK chairman, ang mga SK councilors. Nga daw masiling naton may kinaadman na gid sila balayaw, may kaalam, kinaadman, kusog, kag hindi na pwedeng push-push na lang kabalo na gid sila sa ilang trabaho. Kati nami pagida kati may natimingan man nga ang ato ning congressman sa subong panahon ta may pag-ulikid man sa mga hubinis. Of course. Kay hubin siya, so napatsagan niya ngati dapat nga
at the same time ma-translate niya bala ang congressional projects, ang kung ano man da nga mga tinutuyo nga kaayuhan para sa pumuluyo, nga magamit yaman ang mga SK nga para ang mga SK man kung sa Tagalog pa makabuluhan. Yes. Okay, hindi pwede nga ang SK lang gabaton lang iya sang allowance kagula na may ginaubra. That's why nami gid nga role model si Congressman Greg Sataya. And now we have Mayor Albi Benitez with us para i-push bala ang mga pamatanon like me, no? Like you, Sir Rod. Young at heart. Young at heart. Ano included na sa subong? I-rephrase ta. Magulang pa ko gani kay mayor binulan. Uy. The same year kami na magulang ko kay Kong Greg daw 4 katuig. Okay. So, bata, mga Japo na. Young at heart. Bata. Oo. So, ati nagapati kita nga bala ko Sir Rod, if wala ta may kumbaga may gina-follow or let's say may image bala, kita human as we are, especially we Filipinos, kung wala kita, kumbaga do ka template, do ka formula nga may gina-follow, usually we are making it our own. Pero nami man nga may guiding light kita like Congressman Greg Sataya nga to make sure that all these things no nga kailangan i-prioritize, kaka-prioritize. So, do ka magnet effect, domino effect man, nga we are all being here in the name of public service, kag sa sa aton nga mandato nga magserbisyo. So, dapat dragid nga libot-libot ang aton nga goal. Yeah, congratulations. Well, in a way, napatigayo namon sa Carlos Hilado Memorial State University sa Fortune Town ang NAPSCOA alumni. Yes. So, Huwag nag-homecoming ito kami kagdi nakaupod namon man si ang bata ni Kong Greg, si Franz. Si Franz. Hello, Franz. Good so, afternoon. Grabe pa nga muyo ko sa subong Lord, gabay pa wala lang may kabalo ka na. Siyempre, mag-gathered, may kulba ka man, nga maski paano, kiti ikaw na da ang karon sokton, mabudlay na. So, salamat gid nga na patigayon. So, nag-outgoing president ako, ang presidente subong si Mr. Ray D. Misana, kagdi kaluyan, siya, Federation president sa apat ka campuses. So, siya na subong, congratulations. Sa Fortune Town. Sa bilog ng... sa Federated na. Kasi tuod. nag-giveaway si, Dr. Jose Rabay Malagang, wala siya Okay. nag-grant. So, 3 ka campuses lang, alihis, Fortune Town, and Binalbagan. Well, anyway, salamat. Pero this is for the remaining term na lang ang bili, no? Yeah, 1 year. Kay tungod nga pag-pandemic, doon Nag-extend kami tanan ng 1 gito, year. hindi man pwede. Oo, nadlo ko ito magwa. Well, I have to admit, hindi ko paligoy-ligoy pa. Ano man ko mo? Comorbidity man ko. May Okay. high blood diabetes. So, gahalong ka. Kay prone ko na sa balatian, inang may mga amo nga kondisyon. So, gahalong ka. So, muna outgoing, kaluyan daw, siling mo, medyo marelax ka na, jutay Oo. Amo naman, ikaw, bin ka pa. Well, still prove your worth pagkatapos ikaw naman sunod. Kung kaluyan, pila ka pa man lang on your 20s. Oo. Aba, wala na to sa tinion. Ari na. Wow, naka-pink sa angayan. Si Action Ed De La Fuente. Naka-pink siya. Oo daw, iyang real age, ni sa mo? 65. Ito, hod. 65. Do Pero, 42 lang. 65 sa, pero, ang real age niya, pero ang Okay. body age niya, 30. 30. Wow, Go. kada. Wala, hindi na pa kontraha, ha? Basta naka-pink sa today. Okay, well, gotta go sa Yes. ngalan sang pinalangga naton nga Congressman Greg Gasataya. Gapasalamat gid ko personally nga ti ari pa ko ang get closer. Ari pa kami Yes. din ni Sir Jonald. Salamat. Nagasiling maayong hapon sa tanan. Yes, sa liwat mo sa pangalan man ni Congressman Greg Sataya, nagapadayo ng aton nga kampiyon nga serbisyo pinagi sa mga programa nga para gid sa inyo. Okay, kag kami nagasingiling Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo.